Our Hiligaynon word for the day is dako. Dako. The Hiligaynon word dako means large, great, big, important, vast, massive, ample, voluminous, huge, or bulky. It also means to be or become large, etc. Here are the example sentences for the Hiligaynon word dako. Dako nga tawo, a great man or a big man. Dako nga tawo. Dako nga butang, an important thing or a big thing. Dako nga butang. Nagdako na ang bata. The child has grown up. Nagdako na ang bata. Dakoa ang akon bahin sang tinapay. Increase my share of the bread. Dakoa ang akon bahin sang tinapay. Gindako nila ang balay nga sadto anay diutay. They enlarged the house that formerly was so small. So, dako is big and then diutay is small. Gindako nila ang balay nga sadto anay diutay. Padakoi ako sing isa ka bilog nga baboy, kay kon dako na, pagabaklon ko sa imo. Raise a pig for me, for when it is of a good size, I will buy it from you. Padakoi ako sing isa ka bilog nga baboy, kay kon dako na, pagabaklon ko sa imo. Ang laswa amo ang iya nadak-an. He was reared or brought up on vegetables. Ang laswa amo ang iya nadak-an. And that is all about our Hiligaynon word for the day, dako. Dako. Madamo gid nga salamat. Thank you very much and see you in the next one. Bye!